Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08. Maing aga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Art Tayhupon, inis Action Brian Mordan. Talos nga magpangalagad sa inyo, Tob las 9:30. Sining adlaw sang Webes, Agosto 5 na kita, 2021. Aksyon Hotline. Ano ba lang mga dalag ko nga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining nga pagpangalagad subong iyang aga mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Tutukan tanay karon na kung kumusta na ang monitoring sang aton sini mga doktor gikan sa Department of Health diri sa Region 6 mga kaaksyon. May connection sining pila ka mga variants karon nga nakit-an kag na-detect diri sa aton sa Western Visayas. Aksyon Hotline. Nagligad nga gabi may gin-report kita sang mga bag-o nga mga ngalan sang variants mga kaaksyon. Kaangay isang alpha, ang beta, ang PIDAS 3, amoning tatlo ka mga gin-report sa nagligad nga adlaw. Kumusta na bala ini? Sa report mga kaaksyon nga ang duha sini ang ari sa Cadiz kag syudad man sang La Carlota. Aksyon Hotline. Ang iban pa nga tutukan naton sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga i-testingan ta karon nga makalabot taliwat sa aton sini nga coach sang mga boksingero naton. Bugal naton Action Oliver kay mga coaches sa Olympics sa boxing nga hampang taga syudad sang Bago, Negros Occidental. Te karon sa hapon may hampang kita race to silver mga kaaksyon. Ining duha ka mga boksingero nga Sanday Marshall kag subong man ang isa diri amo iya si Paalam. Dugay-dugay check taman ang patrol kag authority from Bacolod City Councilor Attorney Dindo Ramos. Gintagaan tani atensyon kaysa gihapon nagapangayo sang tabang ang pila ka mga pasahero diri sa syudad sa Bacolod. Sining nagapanglalapaw gihapon nga panukot sang aton sining nga mga tricycle kag mga jeepney drivers naton. Ang ginmensyon ko to bala sa inyo nagligad nga mga ginab-i nga pagtupa naton sa nagligad nga tuig sining pandemya. May ara sang verbal blang nga inistoryahanay nga kon makakarga ang tricycle sang duha tub tatlo ka pasahero para mapatuman ang ginatawag nga 50% capacity, magasukot sila sang 20 to 25 pesos kada individual. Action Oliver, tiway naman nagpamalibad ang mga pasahero kiti naintindihan man nila ang sitwasyon ta nga ti pigado gid man may gani kay may ginasakyan sila sang sa magpahuway ini sila. Pero sang nagbalik-balik na sa normal, in fact mga Disyembre pala Action Oliver nakabalik-balik naman tas normal pasahero tadi. Daway naman ko kita gani isang 50% capacity nga mga passengers naton di. Daw hulo hill off naman ang mga salakyan tagag subuman tricycle gid reklamo gid no?
gakarga sila sang 100 capacity na the same ang panukot 20 to 25 pesos masagyapon. Hindi na ina makatarungan kay nga ginintindi na kamugani isang pasahero sang pandemya nga panahon. Subong si pandemya nga medyo nagpuas-puas na kamuya doon di kamo kaintindi sang pasahero. Ano ay hanatika nga mahimo sa aton sining Committee on Transportation dira sa konseho. Check ta na karon digidugay. Ang amigo tato gali nga bulag no nga nakasayop to bla sang iya sini nga pagbatak sang mattress Action Oliver sang taga Barangay Villamonte to ti Kaluluoy no napasakaan gito sa kaso dayon mo. Rape ang kaso mga ka-aksyon, molestation no matapos nga sumala ang iya sini nga pagpanghiram imbis sa pusod lang dumiretso to ya sa iban nga lugar no. Kung amigo ko pa, kung may ara ka na sang kagalingon nga buho, hindi ka na mangita pa sa iban nga buho. Kay mahimo nga isulod kagid sa buho magyapon. Namo na nga sitwasyon, no, ti kaluluoy man tumigo ta nga bula galing kay ti depende na sa korte kung paano nila tinaron ang reklamo sining 26 anyos nga ginaligar ginmolestyahan sang migota nga bulag. Hindi literally nga miguhay kami as in friendship namon pero tin amigo lang tawag ta kay ti miguhay giman ti tanan dis kalibutan nga niya. Ang mga balita sa national mga ka-aksyon ti subong pala nga adlaw 5 na kita no sa National Capital Region no didto sa ila subong preparado na no bangod buwas nga adlaw maga-umpisa na ang enhanced community quarantine o kon ECQ sa kamay nilaan mga kaksyon tob Agosto 20. Di kon sumasumahon ta mga 14 días to 15 días nga wailang anay guaay didto iya sa area sang Metro Manila mga kaksyon bangod sa ila pag hingagaw tapna to prevent sining pagdata sang Delta variant didto sa nasambit nga lugar. Nag-ulong umpisa naman Action Oliver ang panagtag sang tag-1,000 ka pesos kada individual, no? Pero kung sobra ka mo sa apat sa inyo sining puloy-an, 4,000 gid lang ang batunon nyo. Amo na to nga katabo subong sa Metro Manila ti daw mga 20 milyones iniho ang ginpreparar sang gobyerno para dito sa ila sining ayuda mga kakson. May nakita ko sa Varial nagtrend bala sikat nga litrato tanda man to nagpicture bala kay linya bala Action Olivero subong pinamakkal lagin man to sa malls mo may ara to nagalinya ang iyang cart Action Oliveria utang buta gidya mo as in makitaan mo nga damo kwarta kag ginang tanan nga pagkaon halos binakal nga gasundanay pang duha ka karitoya. So meaning may kwarta kag nagpreparar na. Ang nagasunod si Action Oliver, nagabitbit lang sang amulan ablaw, ginasambak lang. Pero ato nakabaton to ayuda. Ti ang ila na bakal kung ano tong pinakabarato, pinakanubo, amo tong ginhingagaw na bakal pero ti pila lang ka items. Ang pamangkot ang bakal nga ato hasta sanu ato sa 14 tub 16 días nga pag babakal nila abi makaigo ato. Oo, ang damo kwartaya ang 4,000 pesos sa sulod sang puloy-an, duway na sila pakialam. Pero sa mga utod ta nga waywaay na gid ang sitwasyon, isang kahig, isang tuka, ang 4,000 pesos is life Action Oliver. Ayuda is life sa ila to. Tihay na lukoy tabla sa litrato nga lantawa ikumpara mo ang may kwarta kag wala kwarta, no? That's why gati ang iban to hambal nga nahano ni man nga ang nag-lockdown na naman taliwat may ta kwarta gitagaan kwarta nakapamakal gid man pero ti ninit katama gin-share ko malang sa inyo para mabahig-bahig nyo bla ang sitwasyon kung pigado ka kag kon damo kwarta. Dito sa Manila, subong maka-aksyon ang Philippine National Police nagapreparar sa pagbantay kay nga kundi gin-report na nagligad nga gabi nga may ara sang kongresista from Cavite mga ka-aksyon nga nagduso sang pag-amyenda sang Republic Act nga nagatuhoy
sining ginatawag naton iyang vaccination program karon sa gobyerno, emergency vaccination bangod sining COVID-19. Gusto sang representante nga ato nga amiendahan kag isulod ang mandatory iya nga vaccination sa Pilipinas. Kadamo sang naakig kag puro giot sini matinion kay suno sa ila ti hindi na iya makatauhan nga pag duso sini nasambit iya nga mandatory sining vaccination nga ini. Now, ang ginabantayan karon sa kapulisan didto iya sa Metro Manila kay may ara sa mga reports nga nagaginuwa nga magapatigayon sang rally protesta action Oliver. Ang tanan nga mga tawo nga hindi gusto magpabakuna kag wala nagapati sining COVID-19. Nan, magapatigayon sila sang rally protesta dito sa Metro Manila, which is maka-aksyon nga subong nga Manila ginabantayan para hindi magtipon-tipon ang mga tao pero magtililipon sila iya. Tinagaayo subong ang otoridad dito sa Metro Manila sa Sirimatinion nga likawan lang ang ining pulo protesta. Kung hindi gid man sila magpabakuna kag wa sila gapati sining pandemya, much better siguro nga magpahimuyong lang sa ila sinitag sa tagsa ka mga puluyan. Sige, so far ang istorya nasyonal subong kung hindi Olympics, istorya parte iya sa bakuna kag emergency iyang lockdown na naman dito sa National Capital Region mga kaksyon. Las 8:18 na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga aga. Balik-balik ta di bala anay sa lokal mga kaksyon kaysa nagligad nga adlaw inang report nato ng mga bita-bita tublang nga kadamo beta alpha P3 kun ano pa dira mga bag-o nga variant mga kaksyon sa diin nga nakit-an na dire sa Western Visayas. Kag sa 42 nga na-mention nagligad to nga gabi ang duha ari di sa Negros Occidental sa Cadiz kag La Carlota area mga kaksyon. Gusto lang ta mangonsiho sa aton sining spokesperson sang DOH kon kumusta na ang ining sitwasyon sa sining mga tinion na dugangan bala ini, kumusta ang mga results gikan sa Genome Sequencing Center dito iya sa UP mga kaksyon. Nadugangan pala ini ang report nagasiling July 28 sagin pasa ining nasambit iya nga mga specimen mga kaksyon didto kag gumawa ini sa nagligad nga adlaw. Amo na ning result niya. Ti sa pila ka adlaw na ang nakaligad ini sila na kordon na ni sila, na quarantine na ni sila. Ano bala ang sitwasyon? Ang aton ginapangita dire na dugangan bala ini nakapanglaton pa ini sila. Ano ang sistema? Amo nang gusto naton hibaloon dire kay prangka nga istorya, ang tao subong nagakahangawa sa mga bag-o nga variants nga ini nga nagakatabo sa aton nga palibot mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Dr. Daphne Chorimama. Doc, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Good morning, sir. Good morning, everyone. I hope everyone is healthy, no, and safe. Yes, amo ginang aton pangamuyo pagbugta o kadaaga kag before matulog, Doc, ano? Bangod sining pagpanghangkat ni COVID-19. Doc, so nagligad na kabaton kami sang report from DOH Region 6 sining mga bag-o nga variants diri sa aton so far. Doc, kumusta ini nadugangan ini? Kumusta ang monitoring ta sini sa ila, Doc? So far, no, ang same man po ng aton nga number, una natin sa press release, no? So, as mentioned previously, ang aton nga Genome Center, isa lang for the whole country. That's why medyo hinay ang pag-process and reporting madiri sa aton, no? Aha. So, as of now, ang aton nga alpha variant, 15 kabilog diri sa Region 6, 23 ka beta variants, kag 4 ka delta nga variants, kag 4 man ka theta or ang P3, no? Mm-hmm. Okay. Go ahead, Doc. Aha. Aha.
So, kumusta ni sila, Doc? Ay ni mga taong may amo sining variant, ano ang sitwasyon nila sining mga tinion, after all? So, ang aton ni nga, ang aton ni nga, so 15 ni, ang aton nga, alpha variants, 7 sa Antique, ang 4 sa Iloilo City, 2 sa Iloilo Province, isa sa Cabatuan, sa Capiz, isa sa May Negros Occidental, sa Beta variants, 16 sa Iloilo Province, 2 sa Iloilo City, 2 sa Capiz, isa sa Aklan, isa sa Negros, kag isa sa Antique, mano. And sa Delta naton, 1 each from Bacolod, Iloilo City, ang Antique. So, ang lang gid no, and another sa Iloilo Province. So, ang iban diri naka-recover naman. However, there are those nga na expired na. So, wala diri sakon ang specific number gid so ang pila nga na expired, no. However, ang i-emphasize ko lang gid siguro nga despite nga may mga variants diri sa aton, ang aton nga intervention or ang aton nga actions same lang gid sa mga previous naton nga ginaubra na nga daan, no. That is the maintenance, the observance of the minimum health standards, no, nga avoid ang mga mass or crowd gathering, physical distancing dapat, no, at least 1 to 2 meters sa mga nearest na person, the correct wearing of our PPE, and regular na hand washing. Na-mention mo, Doc, ang iban expired na, ang iban subong okay naman, naka-recover naman, pero ang contact tracing sa ila sini Doc, kumusta yung Doc ya? Padayon. So, ang so far wala pa kami gid sang report na kalabot diri sa may ang so na consolidate nga report sa region, no, kay sa ara pa siya sa level sa dalong sa aton nga mga respective municipalities pa. So, ongoing pa to ilang contact tracing and i-consolidate pa siya namon. Possibly subong kung tani subong aga we will have an update hopefully. Maghambal kita, Doc, nga amoning variant nga ara sa ilang nga lawas. Anong basis naton siniman? High level sang virus kung nga aging tawag sila nga alpha, beta or delta or P3 ni siya. Okay. So, ang maghambal kita nga variant, no, daw may na siya mutation sa DNA sang virus. Kumbaga, daw parehas man bala sa kung sa region 6 ka may mga taga Negros, may taga Bacolod, do amo man na siya, no, maghambal ka nga variant. So, ang result ni sila sang pag-mutate halin sa original nga COVID-19, no, kay ganito sila kay damo kaka-infect. So adjust man ang virus igaalam man, so kinanglan niya man magpato man sa tao do mo nang iyaya nga way of survive man. So ganito na siya. Ang lang gid ang aton nga on guard kita dapat sa variants nga kay mas tasig siya mag-spread. Whereas ang una, ang ato na original nga variant, ang 1 to 2 persons ma-infect na and then 15 minutes ang exposure yan, no, sa isa katawang infection na. Pwede ka ma-infect. However, sa mga variants like ang alpha, mga 3 to 4 persons ang iya ma-infect at ang delta mas taas. Pagid, no, mga at to 8 na katawo ma-infect sa isa ka lang ka exposure sa ila, and also ang mas damo man nga mga younger na mga age group ang ila ma-infect at mag-manifest ang sintomas. Okay. Andiri sa ato nga record Doc sining bago nga variant nga ini, may record kita, may figure kita dira kung ini sila na bakunahan na first dose, second dose, fully vaccinated or wala, Doc? Damo sila.
So part pa ni sila sang sang aton nga nga contact tracing nga pag-investigate sa ila kay as you can see ang medyo may backlog kita ang iban sang May pa. Okay. And ang most recent naton July, so medyo ipangitaon pa to nila anay ang mga tawo nga iban gani hindi na makontak Uy. so amo pa na ang challenges natin subong. So may chances gali Dok nga pangtapik na ini kay ti padayon pagyapon naton nga pangita sa iban ang pinaka worst dak ng iban hindi na makontak na man may mga number ni sila. Kung kung na quarantine siya sang sang sakto wala Yes. gid problema, wala gid kita nga inog concern regarding sa pag-spread niya. As long as na quarantine siya and nabantayan siya before nga mo na malimit ang spread, so hindi man siya subong ang ato nga ang concern regarding sa variants gid. Dok, concerned kami diri sa Delta sa Bacolod. Kumusta na niya subong Dok ang iyang status? Ang na siya sir ha, i-anon ko lang sige. kay ni sila 46 sila kabilog, so siya medyo damo din sila na mangayo lang gid kita siguro sang sa update man sang aton nga reso, but as of now wala pa gid ko sang data regarding sa ila tanan-tanan para para present sa in a way nga ma-summarize sa maayo kag assess ang sakto sa aton nga region ang status ng each patient. Sige, naintindihan tagid kay na sa nagliga na basahan namon may isa sa Cadiz kami diri sa Negros, may isa sa La Carlota. So mga tawo to subong sa Cadiz sa La Carlota medyo nagkahangawa man that's why mas iban pangkuton diri man sa katapos sa media kung kumusta na ni nga mga tawo, naka-recover na ni sila. The same as man diri sa Delta nga ini nga isa sa syudad sa Bacolod, Doc. Pero sige, way gid problema, Doc, pero halos ra na mention mo naman regarding sini nga tiway pamansang panibag-o, padayon pang contact tracing. We hope nga hindi na ni madugangan pa kag atong in-mention bla nami itong hambal mo kay nga kabay pa nga na quarantine ni sila sang hustugid para way sila nakapanglaton, Doc. Yes, oo, mo na gani miski pa na nga variant, same lang aton nga intervention, man siya ang aton nga public health intervention when magwa kita sa aton nga community and also sa individual naton nga sa personal na level balahaw dapat ang pa-vaccinate kita kag mag-alagaan naton mayo ang aton nga lawas para ang aton nga immune system pusog siya para batuan ni ang kagaw. Sige. Salamat kay Doc sa imong time. May aga kag mabuhay ka, Doc. Halong kita tanan-tanan. Thank you, Doc. Salamat man kag thank you very much for having me. Yes, Doc. Si Dr. Daphne Chiurimama Makaksyon, ang spokesperson sang DOH sa aton sini nga pagpangalagad sini nga aga. Pasalamat kita nga duwa naka-adlaw subong nakaligad way pa madugangan way madugangan atong 42 ka mga ginaligar nga mga ini sila may arasang alpha, beta kag ang P3 kag may delta pagid mga kaksyon. Ang sitwasyon subong padayon pa ang contact tracing. In fact, hindi pa sila makahatag kung nakapanglaton ato sila kay ti amo na way pa matapos-tapos ang contact tracing nga ginahimo subong sang aton sini nga otoridad. Korte ang pinaka dira pangontra mga kaksyon, amo gyapon face mask dira, face shield, ang social distancing dira, alcohol kag panghinaw, Kaga nga ton pa ang hygiene tada dapat mangin limpiada kita pirmi. Amo malanang aton dira kag ining 42 why man sila ka sigurado kung ini sila bakunahan o kung wala pa nakaagom na blas ang first dose o kung why man kay subong contact tracing pa sila gyapon. Amo pa na sila gyapon kung sino man nga tawo. I understand kung sino ning taga La Carlota ni taga Cadiz ni ginpabalo na ni sila nga amo ni ang variant nga ara sila
siguro kuha na ni sila, aware na ni sila kag nagpahimuyong na nida sila subong. Amo man lang aton dira ginapangabay sa inyo, no? Para at least din na ni mag-laptop pa ang ining variant mga kaksyon. Las 8:31 na sa aton sini nga pagpangalagad, pagbalik ta dugay-dugay, preparar ang inyo nga mga cellphones kay manghatag ti Action Oliver 500 pesos kag iban pa nga mga balita. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Kung noon, napapasuko sa mga pagsubok. Ngayon, Good morning kay Ruchel Fulgencio Susana. Good morning Action Bray. Gabonitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Aldrin Diamante. Kumusta ka diha dong? May ara promong Action Radio na. Nun siya ni apil unta ka. Aron nga basig makadaog in town ba, no? Nabakunahan na ni siya ko, no? Ano ning bakuna ni Pfizer ni kun Sinovac o kun Johnson & Johnson's. Si Ana Sinoro, ginatamyaw nyo lang, greet nyo lang kay Father Amber. Si Kano Orita, good AM, Bro Brian, listening and watching in your program today. Bro Kano Orita of Magalion. Thank you again. MJS Candido Hildore, morning Action Bray, monitor kami di sa Sumag. Lito Dayap, maing aga. Alex Montesa, good morning man sa ila ni Mrs. Alvarez sang Ramilo Barangay Tangob kag pamilya Ripuela Dayalagdon. Salamat. Jamel Florendo, Ana Sinoro, okay. Teofilo Espanyola Jr., good morning Sir Brian, happy anniversary Arb, happy birthday to me. Monitor lang kami always sa Tagda Zone 3 Hinigaran. Ba, birthday subong, happy birthday da. Happy na birthday pa. Good morning man kay Noel Amar, Milal Oligo, Jean Oy Cicer, Lily King, Alin kay Montesa. Si Alin Louie Himotia, good morning Action Brian, gamonitor man kami di sa Linawon, Kawayan, tamyaw ko lang da sa Bacolod pamilya Gidlayan na always man gamonitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Christine Minies Villalubos, good morning Action Brian, tamyaw ko palihog family Dahay, Torbela, Alit nga always gid gamonitor diri sa Barangay Pandanon. Leyden Navarrete Araman, Diding Alohamiento, good morning Action Bray, happy 52nd anniversary R, pamati lang kami di sa radyo sa Barangay Antipolo, Pontevedra, salamat, God bless us all. Atia Kim Iriman, Gloria Espinosa Istures Abalahon, good morning Brian, happy 52nd anniversary, patamyaw please husband ko Noel Abalahon kag apo ko si John Bernel Abalahon, more power. Gilbert Kabili Araman or Kabali, thank you, God bless. Jocelyn, thank you, good. Erwin Dicatoria Gonzales, good morning, Action Brian. Amo man diri sa Maaw ang plete wala pagnubo. Okay, imagine mo na ha. Si Bibi Biligorio Gregorio Yulo, good morning nong. Ari lang kami dia. Monitor lang Action Hotline. Salamat. Rowena Castillo de la Cruz, good morning, Action Brian. Monitor from Barangay 6 Purok Masagana. Hel Javier, Sir Bray, tamyaw lang ko da gali kay Tatay Adolf kag Nanay Milagros Ganza. Family niyo lang nga mayo lang pagpamati Action Radio and happy anniversary Arb. Salamat din. Mary Joy Camero, Araman sa Singapore, Ana Sinor. Okay. Hel Javier, Quiapo, Manila. God bless. Gapamati. Tapos nasubong ka tanaw sila. Sige. Okay. Maestro Gab, good morning, watching over FB Live. Shout out ko lang si Nanay Aida, DJ kag Tony from Cubao. Kinatamyaw ko man ang ako nanay na si Heidi kag mamang ko si Emilo kag Gabayuyo, family sa Barangay Singkang Airport. God bless. And thank you, good Sir Brian. Welcome. Jesse Rombines, good day Sir Brian. Nagapamati gid ko sang inyo program. God bless. Thank you from La Carlota. Alma Gonzales Posesyon, morning sa Bray, Gardenville 2, Mansilingan kag sa mga bata kuda sa Sipalay City. Vanessa Mayo, nagamonitor man sa Minnesota, Rochester, Minnesota, salamat. Gina, no? Everlyn Miranda, good morning. Elizabeth Malaka Gamala, Araman, good morning, stay safe. Sige.
MJS sa Balyakson Bright, tanan nga tao siguro may virus A to Z na siya. Galing wala lang na ma-identify kung ano nga virus sa body ta. Like sang bacteria may good and bad. Jen Oy si Sir, salamat din. Okay. Sige. Good morning man sa kay B-Boy Villasor, Doc Matt Mayo, Alex Montesa, Milal Oligo, all EFC members. Salamat din. Kag sa mga Dialogdon family. Balikan kong iban karon relax lang ko kadali. 836 Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan pagdayon aksyon radyo pagkulon nun kag negrosanon inyong pamatian stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo nagbolter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y saan ang mga kahintangan responsable at pagbalita pagdahil na ipalak na magasig pero sigurado aksyon na may dala at palanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko ganyan. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Action Hotline. Okay, ginadial ta sa bateryo na na. Ang okay, sige na check pa. Madinalag-on sila nga aga, sang 500 pesos. Boka di boy, nasa nga tao, no? Aga pa sang banwa, kung makahatag ni siya sang aton pulo pamangkot, diri nga dala hatag pamangkot, may 500 pesos na siya. Action Hotline. Last 8:45 na, no? Standby lang Action Alvin Grava. Kay siya nang dasunonta sining reklamo sa publiko sa mga pasahiruan nga mga tricycle diri sa Bacolod. Action Hotline. Sige, ara na to na linya. We have on the line, sir. Sir, ma'am, good morning. Hello, good morning. Ay, babae. That's why gindoble ko na lang, sir. Ma'am na lang para piho, ano? Ma'am, sino sa linya naton? Hello, ma'am. Good morning. Hello. O, burag nawala. Mas nanay. Check tabiliwat sa nanay. Abi nga nga nadula sa nanay. Nay, please lang. Sabtanay ha. Kadugon sa 500 pesos, no? Oo. Sige, balikan tabi si nanay Abi, na? Baw, lapit-lapit lali sa Bacolod lang siya, no? Ara sa aton nga linya. Agin dial taliwat. Sige. Good morning kay Madam Snell Alphabito. Amalya, paano mag-intra? Tani nag-text ka sa imo pangalan di sa number to gin-mention mo nagligada, no? Si Arman Regalado naga-monitor ba na happy birthday today kay Aliana. Alright, sige. Si Jan Acosta, raman nakatutok man sa aton nga pagpangalagad. Si Nonilen Saroka Duka ara naman, ari sa aton nga linya na liwat. Hello ma'am, good morning. Abinay, plastar gamay, saka-saka, nagamay sa gutter, abi, para magklaro tingog ta. Hilunay. Hindi ba yun? Ara na. Sunod balay mo. Sige, gwa, bi pagwa, para mas nami pagid, Ara na. Baka sadya kayo na. Do ka happy lola nis nanay guro mo, kay ka pirmi nagakadlaw, Ay, nay, sino nga aton nga pangalan? Alicia Sola. Habo, ikaw ginigali. Pilang edad? Pilang edad? 967 na. Ay, baw. Taga-diin? Taga-diin ka la?
Nadula naman siya liwat, Action Oliver. At amo na tumo. Balikan tas Lola, no? Lola, ako naga-monitor ka na, Lola Sula. Tawag kami daliwat sa imo, abe. Oo. Oo. Ano ni siya ganiman? Sir 927 Globe, no? Di ba? Oo. Sige. Nay! Lola! Ara na. Taga din gani si Lola Sula, gani? Taga Tagog, Sa Purok. Porok, Bilya. Bauti. Nay, gai ko be programa kag Anchor o kon reporter mga names namon abi diri sa Action Radio Bacolod abi bisan. Ano po ng firing line? Firing line. Then, Si Brian Mordena. Oo, dira sa firing line. Oo. nang paan ng This is My Life, ginapamatian ko man na. Oo, sinong kapungko na gani? Nang si Irma Sugaton. Kag ang isa, sino kaning isa nga gabulos kung kisa? Si Defensor. Defensor. Sonado. Isa pa. Nang si Akoso. Eden Abuso. Oo, si Eden Abuso. Bisan, Jan Diaz. Ati, okay na ko na ya. Gods na ko na. Okay na ko na. Gods na ko. Listener kay sa Action Radio. Kay halos kilala mo tanan. Halin sa agas sa campaign mo. Nan. Congratulations, Ged. Nagdaog ka sang 500 pesos. Subong nga aga. Oo. Ang imo abi nga pag-abyar sa mga utod nga ibang dabig, imo pang abyar abi? Nang ginagawa ko wala sila dapat mati gid sila, no? Oo. Ari nay ay. May 500 pesos ka na. Okay, oo. Kung masabat mong pamangkot ko, tagaan ta ikaw sang 100 pesos nga load from me. Oo. Simple lang yung pamangkot ko, nay. Simple lang. Oo. Sino gani ang barangay kapitan sang Tangob, Subong? Sinong barangay kapitan sang Tangob, Subong? Sinong barangay kapitan sang Tangob, Subong? Ikaw na group plastar nay ay. Para hindi ta magutod. Ara na. Nay, lastly, sinong barangay kapitan sang Tangob, Subong? Sinong barangay kapitan sang Tangob, Subong? Ang nabulas? Basta Subong. Sino sa Tiyansa? Grabe ba? Nay, may 500 ka na, may 100 pesos ka pangalod. Congratulations, Nay. 850. Thank you, Nay. Ari na, sige. Salamat, Nay. Salamat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa kasagi. Aksyon Radio. Action Hotline. Okay, sige. 850 mag-aksyon sa aton sa pagpangalaga. Ang Balcosinio, ang Olympic subong mas nagainit, mas nagasadya. Even though nga pilala kabilog ang aton sining representante sa pungsod Pilipinas ato subong sa Tokyo, Japan Olympics 2022. Pero bisan jutay kita nagabato, kita karon sa hapon may ara sang hampang si Carlo Paalam batok sa isa ka taga Japan, ano? Ang isa naman diri mo si Yomer Marshall. Ang enkwentro niya diri na mo naman ang taga-Ukraine mga kaksyon. Di buenas kita this morning, itagaan kita tsansa ni Sir Boy Velasco from Bago City, ang coach ng mga boksingero nga ini nga taga Bago Negros Occidental. Sir, may aga dira sa imo. Welcome to Action Radio, Action Hotline, is Action Brian Morden. Mayong aga man. Ari man upod ko si Rinaldo Galido, ang upod ko man sa coach sa babae, taga Bago man isa mo. Yes, congratulations sa iya. Oo. Mayong aga. Sir, sa sining mga tinion, sir, sa mga sirs na ton dira, anong preparation sa mga ginahimo tana diri sa aton 8:52 na lapit na launa alas 2 ang hampang sining duha, sir? Ang amon subong nagpatimbang na kami ginate, okay ng timbang nila, subong nagpamaho kami. Tapos nagpahuway sila subong sa ilang sa mga kwarto nila.
Kag naka-ready na, kag kami naman meeting man sa mga coach di, upod kami sa ila sa mga lalaki. Aha. Kaya pag sa mga coach ng lalaki, upod mga sa ila meeting mo tayo upod na. Kaya kami tapos na kami sa babae mo, sa babae nga mong tukat gabulig naman kami sa ila. Aha. Suliton ta lang sir ang hampang subong ni Paalam kag Marshall race road to silver ini sila sir. After that, kung mangin mapalaron kag dapat mangin mapalaron gid, magahampang na kita sa gold. Amo ng sitwasyon sir, ano? To make it clear lang. Oo, muna sa semi-finals sa subong ni Carlo kag ni Marshall. Aha. Kaya magdaog sila final lang na sila dayon. I see. Sir, unahon ko lang diri ang enkwentro ni Paalam nga si Tanaka sa Japan. Anong paglantaw nyo sini nga enkwentro sir sa kay Tanaka sir man? Nakita ko daw masarangan naman ni Carlo Paalam na si Tanaka kaya daw hindi siya gaya sang Uzbekistan ka aggressive mo daw lingko kun makuha na ni Marshall malagpatan na siya. Aha. Ano ka? Ani Paalam. Platit siya platit ang Japan. I see. Meaning natansya na gid man halos tanan ang gihon ni Tanaka Sir Velasco sir, Sir Nolido sir, no? Aha. Oo. So tanan naton ini kag kabay pa no nga malampuasan ta ining higayon karon dugay sa hapon. How about naman niya si Marshall sir? Ining taga Ukraine nga ini. Anong paglantaw naton diri sir? Anong tsansa? Si Ukraine nga kus niya medyo matibay din 50-50 din labanan pero pag matamaan ni Marshall to maiindahin niya rin yan dahil parang parang robot siya, parang walang pakiramdam sige ang tumbag wala umtat hasta mag-last round. Feeling ko wala pwersa galing ti ko madalagpatan siya ni Marshall nagabong gina siya. Aha. May naga-mention kag nagahatag man sa ila ko galingon nga pag-analisar abi. Si Marshall ang iya abilidad daw ala Manny Pacquiao. Daw muna sir, check to man ko. Amo na kay ti siyempre nakakuha man siya sang idol naman si Pacquiao mo ti daw na sunod-sunod man bas Pacquiao sa lalo sa mga pwersa. Aha. Kag maistog ni si Marshall Aha. Sige, good luck sa ilang duwa. Anyway, sir, dito ko kay Madam Nobla, Nesty Peticio Bla, sa coach niya, naka-silver kita. Although, diri sa Pilipinas, subong sir, ang istorya kag chismis, grabe mo, ang balila na paano nag-silver man? Kay ang second kag third round, kung kami palantawon, although hindi man ni sila ya boxingero, hindi man sila coach, hindi man sila judge, so, daog tato iya. Sir, anong mahambal sang coach sa daan ni Sir Velasco, Sir Van? Oo. Wari si Galido kay upod man namon sa pagkot si Sir Galido. Ito ay ambal na siya Sir Galido, good morning. Mayong aga. Si Action Brian, sir. Tungod sa tabo ganito kabiskan kami man na nakibot bang gani kami nga mutong natabo sa desisyon sa daw naka-program ang ilang desisyon na. Naka-program na kasi nakibot kami nga sa last round kana mayo sa aton nga ginimo aton tanan damo kang sumbag damo sang igo sa ila pag desisyonan na ila pang nagdaog. Yes, pero naka-program na nga una nga ikantawon sa ila nga gym ilagit nga tawon nila nga pambansa nga awit sa Japan git. I see ano. Kung bulot tungod ganina may 5 na nga ni ka judge nga nagsuspindi tungod sa kontra plato sa Paalam mga Japan. Nagdaog siya sa Colombia. Ang tanan nga judge nga 5 tong suspended to. Very good ano. Nga ako nga nagdaog pa kay daw ang Colombia, tiya mo tong suspended to ang 5 ka judge sang nagpabor sa Japan na naperde ang Colombia. In short, suspended sila nga 5. In short, kahalata gid sa ilang favoritism abi kag in short dinaya. Wa man isla kensindi sa aton kun anong dinaya sir ano. Do medyo mo na guro daw mo na. So sa aton naman subong ang inisubong niya sa kay Nesty Peticio Pillar naman tani nga aton tani to. Pero wala Sige. Sir, may madugang si Coach Boy Velasco. Sir, sige si Coach Abe. Mo itong amo nga na kita kay sang second round third round nang balan daw namo to kay Nesty tanan to bisan sa second round naghatag pagani yung isa ka judge to sa Japan pero hindi mo ya papuruan
Tapos pag-abot na last round, ginimo nila ya unanimous. Unanimous. Kaya kami chance ng protesta kasi unanimous ang decision nila. Yes. Pero kung split decision ni nambal nila, sigurado madawag tato kay split decision abansita mo. Yes, correct na. Tato Kaysa... yung sigurado, di linggo na nakibot man kami, pero di linggo amo na gurong kuan nga naka-program. Yung program nila, lingko daw, ano man daw, Xerox lang nilang kay Unyok nga natabo sa kay Unyok. Sa Atlanta, no? Sa Georgia. Oo, sa Atlanta, nagising ko daw Atlanta lang Japon kami nga nag-ampang, hindi na ano. Yes, kay bisan diri sa Pilipinas, subong talk of the town ang natabo kay Petisyo. Although nga ti ara nagidban gayuhom si Petisyo sa silver nga na kuha niya kapag puli niya diri sa Pilipinas, pero tiyang kulumoron sang tao ara gid ba kay inablang Pinoy sometimes doon di kita anad sir sang dinayaay bla sa nga sitwasyon luwas lang sa eleksyon no hindi lahog lang na kasi na nga sitwasyon sakto ginabi kita ya tod na sakto na way kita makita sa mga gadapandaya ayam kay kita ya mga Ilonggo ya ang sakto lang mo kay kun hindi sakto ka malikramo kita mo ari sir yes. Ari sir, if in case gidman Marshall magadaog and si Paala magadaog man to raise to ano na ni sila, saka na ni sila. Sinong possible nga mga inkwintrohon nila sini kag anong tsansa ta basi na program naman inihaw man ang kululubaan ta? Oo. Ang madaog to sa piyak ang Ireland kag ang Cuba kag ang Ireland ang mampang to mo sa piyak. Ay, okay. Si Carlo nga kontra mo nang madaog damo ng kontrahon niya. Okay. Sa kay Marcial naman yang Russia at saka ang ano ba yung sa Russia daw Brazil. Russia kag Brazil naman ang magdaog to mo nang kontrahon ni Marcial kung magdaog man si Marcial. I see. So nakita ko diri nga hindi taga Japan ang magahampang sa gold. Subong laning Japan nga inkwentro ni Carlo nga si Tanaka amo ning balantayan tas karon sa hapon. Oo. Sa ihibalo sa tanan-tanan si Sir Velasco subong nga interview ta kag si Sir Rinaldo Nolido sila man ni mga coaches ano mga coaches ni sila nanday Sir Roel Velasco no kag sa ni Sir Onyok Velasco taga Baguio City sir ari sir gamay lang gid sir no diin ka mo nag-umpisa gid sini tanan-tanan sir kag ako saludo gid sa inyo dira tanan no from Baguio City pang Olympics gid yang ahampang nyo Kami nag-umpisa sa Tipuluan, tapos nagampang kami sa Tipuluan mo ng interbarangay, ng interbarangay nga program ni Tututay Mayor, sang nablang matanda na Mayor. Pirmi kami da sa Bago pangayaw, tidra kami sang uli nakita kami nila nga daw mayo man magampangin ko kami sang bagong team namon Bicaba. Okay. Di mo na ginabatagaan kami sa suporta ni Mayor da Tutay Torres, tapos mga konsyal dabe. Hindi nagpasalamat gani kami kay ting trainer namon da si Sid Bisira mo ting na napatay to nagligid nga si mga rumpo nga pulan. Di mo nang dako nga pasamti damo gisa na produce yung mga boksidor. Yes, correct. Tanan kami dahil kami nahalin siya yate tanan kan produkto kami na Mayor so kung mga produkto mga kami ni Tumunit Vice Mayor kag ni Mayor Nico Yolo ti amo na sila mo nang gasuporta naman kamo sa mga bago ti nagkatako gid amon nga pasalamat man sila kay ti tungod sa boxing. Do nagbaylo nga amon pangabuhi bla do medyo naglualwan man jutay kay ti naka sa boxing mo. Kag hindi basta-basta kamo yung subong siya Olympics kamo sir. Anyways, ikapila nyo na ning salang sa Olympic nga hampang sir halin sang 1992 kag 96. Balikan nung ko na ning Olympics mo. Grabe no. Halos tanan nga mga hampang sa Olympics na kailo intragid kamo no amo nang inatabo sir puro boxing tanan-tanan kay mo gimaning linya nyo na sir ang imobiser nga panugyan sa taga Negros nga mahilig mag-boxing abi ara kamo nga gusto mag-support sa ila anong dapat himuon nila sir kag sa aton sini nga gobyerno Negros Occidental ang munagid na munda nga magpasalamat gid ko sa aton bitanan no nga suporta gid sa mundi pinagid sa aton nga mayor sa Bago nga si Nicolas Yulo kag si Tumunit Torres nga mga yapod ang mga konsyal madamo nga salamat kay puli kamo sa suporta sa amon kag mga taga Negros man nunong pinipur pasalamat gid kami sa ila tungod sa ila, nakalabot kami di sa Manila, labot kami di sa mga Olympics na to. Kundi alin sa ila, daw hindi karo kami makalabot I see. So nga kung sa ila, kailangan ng disiplina, gid kagang imo nga interest gid sa
kung anong sports ang imo nga gusto, ang interest mo gid nga makasulod ka. Pag nakasulod ka na, disiplina gid ang kinahanglan mo. Ang pagsuporta ara lang nagasunod basta mag-ayuhan ka na nga buksidor mo. Kaya muna mga kabataan imbes nga kung ano-ano inyong mga sudlan nga mga hampang intranak mo sa sports kay subong ang sports sa dagko sa mga papremyo nila kag hindi lang na dungog sang Pilipinas ang ginakuha naton nga mahatag ta dungog sa Pilipinas hindi lang na basta nga ikaw lang yung may dungog kundi bilog na Pilipinas. Sir, lastly sir, ari na tingala lang ko bala sir from Bago City, Negros Occidental kamo nga duha. Pero ang mga contender tada subong mga representante ta hindi man taga Negros Occidental. Anong natabo sa Negros Occidental Boxing Association dire or nga sitwasyon? Kay kami ang coach ni Galido ni Mitchell sa sa babae. Di na pa qualified na muna hasta sa Olympics di kami nang nagpa-qualify sa ila. Kaya muna nga kami ang naghawak na muna kami nag-coach kay kami na in charge sa babae mo. Kay tanan wala man kami gapili kung sino nga mon ginawayatan wala kami siling amo ni Lunggo ato na muni wala kami favoritism kung ano ang disiplina gid basta Pilipinas lang paborit ka wala basta kami larihas na ng trato namon pag national team. Sige sir, salamat gid sa inyo nga time, good luck sa aton tanan-tanan mga muyo kita nga ining duha karon nga maga-engkwentro sa hapon mangin madinalagon para sa dungog sang Pilipinas kag saludo gid kami sa inyo kay way kamo nga mga coaches da hindi man isla kaamo gid sini masyado no. Sir, salamat, good morning, mabuhay sir. God bless. Galido, sir, matamiyo man, sir. Sige, go ahead. Sir Galido, sir. Reynaldo, Okay lang, sir. Damo nga, salamat man, good luck na lang karon sa aton tanan. Prayers lang, duga lang sa aton nga mga kababayan. Prayers lang sa aton nga mga boxers nga doha karon nga mampang. Dako gyud nga bulig ang prayers mo. Yes, correct. Di lagi na kinahanglan subong. Wala sa imposible sa pangamuyo. Salamat. Salamat, sir. Halong ka po da. Good morning. God bless. Thank you, sir. Okay, si Sir Nolito Boy Velasco and Reynaldo Nolido makaksyon. Mga coach ato sila, no? Halin subong sa Tokyo, Japan live ang aton sila nga interview. Subong nakapamahaw na nagapulo practice, nagapulo pabalhas na hasta karon sa hapon. Bantay nyo sa television kag update diri sa Action Radio Bacolod. Ang bulubudlay di subong kay enkwentro diri ni Carlo Paalam, Action Oliver, taga Japan. Di kita mo hambal nila to so do na program basta Japan engkwentrohon mo do mabudlay iya. So dapat ang himuon ni Carlo Paalam tumbaho niya gid isa Action Oliver ining si Ryumi Tanaka kay para convincing gid nga pirdi gid. Kay kung way tumbahanay ni karon hindi niya matumba ning kwentro niya pagkatapos basihan ta lang sa mga split kag unanimous decision ting kaya gid ang aton sini player feeling ko lang dapat bisan isa lang patakiliro niya gid kay nablang malawagan sa ano tawag sa Action Oliver 1 hasta sa 8 na bla no nga malawagan kada bla pero at least ang bala judge pirdi na gid ni natumba na di ba? Sige, last 9:05 na sa aton nga pagpangalagad. Pagbalik ta, check tang patrol no sa balita ni Action Alvin Graba mga ka-action. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Raymond Legaspi Pineda naga-monitor, James Bornales sa Buendia, Araman. Happy dugang birthday ko lang tani sa August 7. Sige, happy birthday. Lapit na lang. Sabado, no? Timbong Jocampo, morning sumbray, bulig lang kami pangamuyo para sa aton boxers. Yes. Si Lila Corrales Cabasa, good morning sumbrayan, pag-greet sa anak ko, happy 25th birthday, Elaine Grace Sale, ano magbasa sini? Grace Sale, Grisel, no, kaka-unique man ba? Kabansag. Love, Mama Lila Sanghandumanan. Ana Sinoro, God bless. John Michael Montano, Janice, good morning everyone. Morning Brian. More than watching here, listening at Barangay Handumanan. Happy 52nd anniversary, Arm. Stay safe, no? Keep safe everyone. God bless. Correct pangamuyo gid tanan hindi gid magkalipat health protocol na si dugay na utang ko ara man. Dugay na kuno utang niya, utang ni siguro ay na pero manugbayad naman, na? Okay. Si Mercy Palacios Relatos, good AM kuya, sali ako. Marami salamat Mercedita Relatos Bandri. Sumag. Sige, 65 years old.
Salamat. Remy Segundo Segundo Araman. Si Chris Gel Kausing. Thank you again. Merly Gonzaga Araman naga-monitor. April Banaag Aksumray, good morning. Monitor gid always sa Mansilingan. Thank you gid ka nakapuli nako sa God bless. Halong. Sige. Si Tita Stella. Damo kanay mo kwarta Tita Stella. Homa Lumina Araman. Si Nanay Virgil Pinda sang Sinin Homes. Naga-monitor. Happy listening lang. Stay safe and healthy ha. God bless and your family. Thank you. Good night. Arman Regalado, Action Bry, may aga, lihog ko tamyaw sa anak ko sang happy birthday today. Alright, nabasa ko kayo na. Lister Ray Benitez, good morning, Action Radio, watching Auckland, New Zealand. Wow, taga New Zealand. Kumusta ka mo da? Thank you again. Sige. Relax ko gamay, babalik ko dugay-dugay. 9:08. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bito. Pabalik sa aton nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time last 9:15 na. Nangagalang kay Madam Novi Valencia Subaldo naga-monitor gid and belated happy birthday ho kay Manong Albert Sanz dira sa syudad sang Talisay halin sa pamilya kag mga kaabyanan niya. Sige, lambuton ko lang this time si Attorney Dindo Ramos ang konsehal sa Bacolod. Si Action Alvin karon basi magamit ya sa BBB ng iyang balita or iban nga news ano. Action Alvin pasensya gid ano. Kaya nga aton oras medyo nagkulabos gid kita. Ang ginpadulungan Action Alvin subungaga ini mga tricycle dira sa Barangay Mandalagan nga may nagpalabot sang reklamo sa aton diri nga nagasurulubra ang panukot sa panahon nga ang kargahan na isang pasahero yara naman sa nulo normal. Suliton ta, hindi lang Mandalagan, sa Handumanan, sa Cabog, Estefania, Villamonte, sa pagkadamo sa nagapalabot sa reklamo di. Uya man sila magreklamo sa mga driver kag nahadlok man, gin paagi nila diri sa Aksyon Radio. Di kita gusto talang buton ang aton sining mga utod
nga ginareklamo, no? May initial directioning patrol ta subong nga ti ginapanginwala sang mga driver sa mga tricycle ang mga aligasyon nga nagapanukot sila gihapon sang 20 to 25 pesos bisan damo na pasahero nila. Oo, amo nang ilang sabat diri, no? Hindi maniguro magpinanugid ang mga pasahero kung husto lang ay sinuktanay action Oliver. Sino man tunto abi mareklamo man? Sino tunto nga magreklamo? Kag ang nagreklamo diri sa aton personally, hindi niya basta-basta nga tao nga inang daw himo-himo istorya. May ranggo ni sa Comelec pero hindi sa Bacolod. Hindi taga Comelec Bacolod pero taga Comelec ini siya. So doon siya, ako may salakyan ko action bray. Pero naluoy ko sa mga tao nga nagayamo, ako na lang mapalabot da sa imo, amo niya. Kagintistingan niya sa kayak sa Oliver. Tuod git. Sobra na bala. Dapat manginintindihanay lang kita. Ang mga tricycle na to, may mga permit ni sila, business permit gikan sa City of Bacolod mga kaksyon, no? So ang naga-govern man ni sila ka nagahandle diri sa ila, amo iya ang syudad sa Bacolod sa mga permiso nila. And ginakwaan or ginatuytoyan ini sila sang Committee on Transportation sa Bacolod nga ginauyatan ni Attorney Dindo Ramos bilang konsihal. Medyo alang-alang si Councilor kay na okay naman siya pero base lang alang pakarunanta na lang sa gabi pero nakabalo na to siya nga mo nang yamo sang publiko. Sige, kuanang ko na lang irektahon ko ng patrol bisan gamay lang kay para mabatian man ang tingog sa mga utod ta nga mga tricycle driver. Si RJ Mira daw wala man tupa abi ko kung ano action bray wala may nagasaway. That's why gani ano. Pero ti subong nga nakalabot na ni sa aton di kag naka istorya sa action Alvin da sila subong guro gamiting naman silang utaton tanan ni Patrol Reports. Action Alvin maing buntag. Action Bray duha tub tatlo gid lamang ang maximum nga mga pasahero pwede masakay sa tricycle. Halin dara sa area sa Mandalagan. Meaning halin ka sa kilid sa City Mall sa Mandalagan, going ka sa Country Homes, Villa Lucasan, going sa Abcasa. Amo ni ang depensa sa pila ka mga tricycle drivers action na Bray. Sa istorya man naton kay na sa mga miyembro sa Todama kag Altodama. Ginapatuman nila action Bray sunod diri sa mga sa ila nga ginapatuman nila ang 50% riding capacity sa mga pasahero ini nga base sa mando man sang syudad sa Bacolod kag hindi matuod ang aligasyon nga sunod sa aligasyon nga galapot sila action na Bray o kung full capacity sang ila sining mga pasahero hindi kay duha sunod sa iya gani may mga driver driya ang mga kaupdanan namon ginabantayan man sang mga kapulisan ari action na Bray kabahin lang gid lamang sa pahayag diri ni Jimmy isa sa mga pasahero. Sa tuod, sir, kaya nga amon nga pasahero, duha lang, halimbawa, pag driver, magtatlo sila, pwede namon siya dalon. Tapos, ang pilipi sina, kung nag-aayo ang pasahero, nag-20 na lang ng isa. Namon lang amon, kaya salin sa Lunes, namon na istorya na namon sa asosasyon, ang pasahero, hindi magsubra sa tatlo. Pag abot sang hapon, o gabi. Subuting ganun, sir, hindi ka mo magsobra sa tatlo, ginaiya kung rush hour. Kung rush hour, kung regular lang oras. Duha lang yun, sir. Action na break, kabahin gid lamang ini sa pahayag sa driver niya, tricycle driver. Depensa ni nila action na Bray. Sa diin ang ila sukot kung going kabi sa Abcasa, going ka Lucasan is 25 pesos kada isa. Ang importante nga napalabot na sa ila nga may nagreklamo na sa ila. Yes, matuod man o kung hindi, kabay pa nga makuha nila, ma-regulate nila da kay basig ibanda blang nagahimo ginman action Oliver na action Alvin ano. Action na Bray. Report sa patrol, ang action nyo action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Okay, tiara, no? Pero pabalon ta kamo sa mga driver nga naga-monitor subong ato na ni sa opisina kag italupangod
ni Councilor Dindo Ramos ang ini nga reklamo sang mga pasahero. May agalang kay Arjon Reyes, nagamonitor sa Simatinion si Hildori Araman. Action Bray, mahal gasolina kag hindi damo gasakay. Maiwat pasahero, give and take lang ta. Ang nagapasakay sa gusto iyang 2 to 3, why na da iya dala sa reklamo? Ang ginareklamo ang nagasululumbra nga pasahero. Why man na siya ginsalala, magid kon ikaw nagatadlong ka lang pasakay da, sino mambing tunto mareklamo sa imo? Why na kita sang oras pa sa ato nga pagpangalagad sa ngalan sang regular nga anchorman. Action Art Tahupon ini sa Action Brian, more than nga pasalamat gid. Maghilibati kita karon sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good morning. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.